Para sa dugang mga balita sa Negros, kag panay mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming nga salamat, Jert. Mga kapuso, 25 kapamalay na sunog sa San Carlos City, Negros Occidental. Napabayaan nga niluto, ginalantaw nga gitunaan sa kalayo, sunod sa BFP. Celine Pedraso nakatutok. Makita sa video nga nagabululigay ang mga residente sang Barangay 5 San Carlos City sa pagpalong sang kalayo nga nagalamon sa mga pamalay. May mga bumbero naman sa lugar nga nagabulig, apang madasig gihapon nga naglapta ang kalayo. Sunod sa San Carlos City Fire Station, 25 ka mga pamalay ang nasunog, 23 ang totally gutted, duha ang partially damaged. Napapunta ang tawag, 11:19, ang hangin that time, muna nagdakoday ng kalayo. Medyo dikit-dikit dito mga balay man, tapos gamay lang ang dalan pasulod kayo na informasyon sila arada. Nagagwa sa investigasyon nga antis ang insidente. Ulihi nga nakita nga nagadigamos ang panyaga ang tag-iya sang isa sa mga nasunog nga balay. Diri ginalantaw, naghalin ang kalayo matapos ginapahayag na pabayan ang dapog. May harapan sa mga witness na just prior to that incident, may nabiyaan din na galuto, pinaluto, either on the or sudan. Ang gamit niya na luto is kahoy. Ang mama siguro, possible, tapos nagdadali sa siguro, waya na double check na basi may harap po mga baga-baga, balaw na nabilin. Masobra 300,000 nga baloros ang danyo sang ginbilin sang sunog. Temporaryo nga nagatiner ang 20 ka mga apektado nga pamilya sa gym sang barangay. Eileen Pedraso. 1 Western Visayas.